Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang mga kami malantaw sa KCAT channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod EOC, nagaplano sa masugot nga travel guidelines sa mga pasahero nga gikan sa Iloilo. 5 ka mga LGU sa Negros Occidental, may 0 cases ng COVID-19. Sa live at testing, sarang na masuguran sa Bacolod sa madason nga semana. Maulanon nga panahon, ginapaabot sini nga weekend. Kag sa good vibes, mga tanom nga nagakonsumo sa insekto, isa sa mga nagauso nga koleksyon sa karon. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, magulugal umon nga panahon ang sarang maeksperiensyahan sa weekend sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Base sa weather forecast sa Pag-asa, nagaapekto ang northeast monsoon o kunamihan sa Luzon pero magaluntad sa gihapon ang lapta-lapta nga pag-ulan sa Visayas. Gani nagapahanumdum ang Pag-asa sa publiko nga mag-ulo-aligmat sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar nga may mabunok kag malawig nga pag-ulan. Mangin kasarangan tubtub mabaskog naman ang huyop sang hangin sa kadagatan nga magadala sa mabaskog nga mga balod. Sa number 9, magkahagugma kag isa nila kakaupod ang arestado matapos magpangawat sa hampanganan nga pangbata sa isa ka mall. Arestado ang magkahagugma nga sanday Joel Vargas kag Denise Panibawan, pati ng ilaupod nga si Relin Sambilad matapos silang madakpan nga hana makakawaton ang mga hampanganan nga pangbata sa isa ka mall sa Bacolod sa kagabi. Sunod sa kay Police Major Ramel Sarona, air pump lang ang gindala sang tatlo sa cashier agud bayaran pero natingala ang cashier nga nagbugat na ini. Sang ginbuksan, nakitaan nga ginsulod sang tatlo ang nagkalinlain nga mga hampanganan nga pangbata upod sang mga punda. Ginitain ang tatlo, kag subong adlaw, ipasaka ang kaso nga attempted theft batok sa ila. Sa number 8, issue sa mga informal settlers, ilakip ng yadto nga mga nagaistar sa mga danger zones ang luyag tutukan ni 3rd District Representative Francisco Benitez, rason nga isa kapag sinapol sa mga lokal nga panguluhan kag government agencies ang ginpatigayon. Suno kay Benitez, sa amo nga coordination meeting, may 3 ka mga nagkalain-lain nga programa ang ginalantaw. Una, amo ang EHAP o kun ang Emergency Housing Assistance Program kung sa diin may bulig pinansyal nga gina-release sa mga nagubaan nga balay. Suno sa District Manager sa National Housing Authority sa probinsya nga si Engineer Alejandro Ongsuko, 5,000 pesos sa masami ang pondo nga ginahatag. Pila sa mga nagabaton sini, ang mga nagubaan sang balay ay han sa baha o konsunog. Ikaduha, ginalantaw ang long-term nga relocation sa mga nagapuyo sa high-risk o danger zones. Ikatlo naman, nga programa amo ang pag-relocate sang informal settlers nga wala man gid nagapuyo sa danger zones. Suno kay Benitez, luyag niya nga makapakig-angot ang mga LGU kag NHA kasubong man Human Settlement and Urban Development para kung ano man gid ang plano mangintayuyo na ini. Suno kay Benitez, luyag niya ang long-term solution para sa mga manginpulian sa mga natungdan. No, so I'm trying to get the LGUs and the central government agencies on the same page so that whatever the requirements are and whatever the short and long-term plans needed, no, can be put into place and to get it going. So it's partly been triggered by the damage from the floods, but what we really want is a longer-term solution for resilient and safe housing options for the citizens of the 3rd District. Ang mahatag siguro sa NHA ay ang EHAP, Emergency Cash Assistance. For the meantime, kasi ang housing niya sa long term na eh. So, for the meantime, emergency lang anay, cash assistance for calamity. Sa number 7,
nagakaigwa ang supply sang baboy sa Negros Occidental kag padayon man ang pagsupply sa probinsya sa Luzon. Suno sa kay Dr. Rinante Dicena, ang provincial veterinarian, kahapon lamang nakapagwa ang probinsya sang 1,254 kabuhi nga baboy kag wala sang problema sa local supply. Nagsaka ang presyo sang baboy sa mga merkado sanig sa monitoring sang Provincial Veterinary Office sa masobra sa 8 pesos ang average sa kada kilo. Nagsaka ang live weight suno sa kay Dicena. Ang mga ginapadala nga baboy ay nagabugat sa 85 tubtob sa 120 ka kilo lamang. Ang demand sa Luzon ang nagtulod sa pagsaka man sa presyo suno sa iya. Wala labot diri ang presyo sang feeds kag iban pa nga input ang nagmahal man. Ang Negros Occidental ang maghatag sang 5 milyones pesos nga pondo bilang bulig sa feeds. Wala labot diri tutukan man ang pagpabakod sang breeding capacity sang probinsya. But ang sa local government dyan, may mga initiatives. Under the local government code, ang initiatives ng local government is to produce. Wala man na yung obra ng local government. That's why si governor, mabuligan sa mga ag-racers, mga mabulig sa probinsya nga para ma-expand pa ng amon nga breeder base, ng amon nga production capabilities. Sa number 614 ka mga bago nga kaso sa COVID-19 kag 23 naman ka recoveries na record sa Negros Oriental. Nanaog sa 207 ang active cases sa Negros Oriental bangod sa mas madamo kahapon ang na-record nga nag-ayo sa COVID-19 ikumparar sa dugang mga kaso. May 24 kahapon nga new recoveries ang probinsya. Kalabanan sa diri sa banwa sang Sibulan, 14 naman ang bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental. 5 sa syudad sang Dumaguete, 4 sa Bais, 2 sa Sibulan, kag tig-isa sa Bakong, Bindoy, kag Pamplona. Ang Dumaguete City amo sa gihapon na may pinakadamo nga active cases sa probinsya. Ini ang may 82 ka active cases. Nagapangduhang Tanhay, 22 ka kaso, kag nagapangatlo ang Sibulan sa 21 ka kaso. 1,359 na ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental. Sa number 5, Bacolod Emergency Operations Center nagsugod na sa ilang information education campaign para mahaylo ang publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Nagpagwa na sang infographics sa social media ang EOC nga nagatuyo magpahangop sa publiko tuoy sa COVID-19 vaccine kag kun ano ang mga bentaha sa pagpabakuna. Nagaplano man ang EOC nga magingyo sang bulig sang media para mapalabot sa publiko ang ilang mensahe. Magapatigayon man sila sang Speakers Bureau para maedukar ang mga tiglawas gikan sa mga barangay agud mapalabot mismo sa mga kapurukan ang ilang kampanya. Tuyo sang information education campaign nga mapahangop ang publiko tuoy sa vaccine pati na ang kada branch ini agud nga sila mismo makadesisyon kung magpabakuna sila o kung hindi. Plano ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga mabakunahan ang tanan nga mga pumuluyo sang syudad pero voluntary man lang ang pagpabakuna. Sa number 4, saliva testing para sa COVID-19 ang magasugod na sa Pebrero 2 sa Negros Occidental. Suno kay Jay Halandoni, Governor sang Red Cross sa Pebrero 1, patigayuno ng training kag sa amuman nga adlaw magainabot ang dugang nga mga equipment. Pagkasunod nga adlaw, sarang na sila makapatigayon sa saliva testing. May duha sila ka mga machine nga sarang makapatigayon sang 90 ka mga test kada 3 ka oras. Kung ang RT-PCR test nga nasal test nagabili sang 3,800 pesos, 2,000 pesos na lamang ang saliva test. Ang Red Cross sa Bacolod ang magabulig man sa pagbakuna kontra tipdas, rubella, kag polio sa bulan sang Pebrero. Sa number 3, ang istrikto nga pagpatuman sang minimum health protocol ang ginmando ni Mayor Evelio Lunardia sa PNP sa ilagin patigayon nga New Year's courtesy call. Ang staff sa Bacolod City Police Office kaga napulo ka mga station commanders ang nagtambong sa New Year's call sa alkalde. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nang ginhangkat sa alkalde nga panubuon ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Gani iya gintugyan sa kapulisan nga sa gihapon tutukan ang kampanya batok sa COVID-19.
Ang strikto nga pagpatuman sa minimum health standards ug protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask kag physical distancing pati na ang curfew kag liquor ban ang luyag ni Leonardia nga ipadayunon sa PNP. Idi man luyag sang alkalde nga maliwat ang kaangay sa natabo nga foam party sa barangay Pahanukoy. Si Leonardia nagsiling sa kapulisan nga hindi niya luyag nga ipaidalom liwat sa lockdown ang Bacolod. Gani siya nagapangayo sa bulig sang pulis sa syudad. Sa number 2, ginlagdaan kahapon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang executive order nga nag-extend sang pagpaidalom sa Modified General Community Quarantine sa probinsya tubtob Pebrero 28. Humalin pa sang Hunyo na paidalom sa MGCQ ang probinsya. Samtang 111 sa karon ang active cases sang Negros Occidental as of January 28. Ang syudad sang Himamaylan, Kabankalan, Sipalay, kag Banwas sang San Enrique, kag Valladolid ang may 0 active COVID-19 cases. Ang Silay naman ang may pinakadamo nga na-record nga active cases, 17 nga ginsundan sang San Carlos City nga may napulo ka active cases. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, syudad sa Bacolod nagaplano nga mas pahugutan pagid ang travel guidelines para sa mga pasahero gikan sa Iloilo. Ini matapos nga ang Pasay City sa Iloilo ang ginpaidalom sa enhanced community quarantine bangod sang nagasaka nga kaso sang COVID-19. May report si Martigo. Nagpasar sang resolusyon ang Bacolod Emergency Operations Center kahapon nga nagahingyo kay Mayor Evelio Leonardia nga hugton ang travel requirements para sa mga pumuluyo nga nagakadto sa syudad gikan sa Iloilo City. Ini matapos nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang Pasay City sa probinsya sang Iloilo bangod sang tuman nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa lugar. Sa karon, government ID, backtrack registration kag health declaration form lang ang ginapangayo nga requirements sang Bacolod sa mga nagagikan sa iban nga lugar sa Western Visayas. Pero bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sa Pasay City, luyag sang Bacolod EOC nga makasiguro nga negatibo sa virus ang mga nagainabot sa Bredco Port. Most likely, ang recommend naman is a letter of coordination. If you're going to the city, then you have to coordinate with the barangays nga mabaton sa imo. If you're going to any town or cities outside of Bacolod City, then you have to coordinate with that LGU concerned. Para pag abot mo, sugaton kaya sang LGU outside of Bacolod City. Dili naman sa Bacolod, kung hindi ka magbatunon sa kapitan, wala ka business magkadto din sa Bacolod City. Ginaistrikto man karon sang Bacolod DOC ang pagsunod sang travel requirements para sa mga nagainabot nga OFW kag returning overseas Filipinos gikan sa mga pungsod nga may travel ban bangod sang bag-o nga variant sang COVID-19. Base sa bag-o nga guidelines sang National IATF, ipaidalom sa swab test ang mga nagainabot nga OFW kag ROF kag ipaidalom pagid sa ikaduha nga swab test matapos ang 5 ka adlaw. Kung magnegatibo sa ikaduha nga swab test, sarang na sila makapauli sa ila banwa o konsyudad, pero kinahanglan nila nga kompletohon ang 14-day mandatory quarantine period. Sa guidelines ang Bacolod, mayara pagid sang dugang nga 7-day home quarantine sa ila pag-abot sa syudad. These are coming from countries with travel ban. So we wanted to maximize the 21 days incubation of COVID-19 para at least on the clear gid siya. Tapos, ang define na mo subong ang home quarantine. Home quarantine means kung may balay siya, nga may separate room with CR. Kung wala, then kinahanglan sa laing siya nga balay. Kung hindi, then he has to be quarantined sa aton nga facility sa Bacolod, sa schools. Ginapaabot naman sang Bacolod EOC ang pagpabilin sa Modified General Community Quarantine sang syudad sa bulan sang Pebrero. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, kung may plantitos kag plantitas, mayara pagid sa pinasahi nga level sang plantitos. Sila ang nagasagod sa mga tanom nga nagakonsumo sang insekto o kon carnivorous plants. Aton saksihan ang ini nga mga tanom sa report ni Romeo Subaldo. Ang mag-abyan nga Sunday Patrick Bucabal kag John Ray Talavera, mga anay exotic pet hobbyist. Pero sa nakita nila ang carnivorous plants, nangin interesado sila diri. Si Patrick sa telebisyon lang una nakita ini, kag diri nagsugod ang iyang interes. Pagtanaw ko sa isa ka channel,
Discovery or National Geographic tong natanaman ko. Dito nag-spark ang interest ko. Then, first ko nga ginbakal is from Bukidnon. Then, from there, actually, kapila pa ko nalayaan. Then, pagbalhin ko na sa Iloilo, may ara ito nagtudlo sa hapon. Si John Ray naman, nakita ang mga post sa Facebook ni Patrick. Hindi na siya makasagod sa exotic pets bangod may bata na siya. Kaya nagka-interest naman siya sa exotic plants. Gusto ko mag-shift ng hobby since sa linsang nagabot ang bata ko. Daw kalang-alang na nga mag-pets pa ko plus maintenance pa. So sa nakita ko siya nag-post mga carnivorous plants, dito ko nagka-interest. Ko, unique niya. Meron kumbaga daw limited lang niya sa tao nga makapabuhi ni nga mo niya, especially temperate plants. May nagkanilain sila nga mga koleksyon sa mga carnivorous plants. May biblis gueho nga mayara gani sa mga natrap nga lamok sa iya sining nga stem. Isa ini ka semi-active nga carnivorous plant kung sa diin makadapo lang ang lamok sa iya sining nga stem, hindi na makahalin. May mga pitcher plant man nga isa ka passive nga klase sang carnivorous plant. Nagakahulog lang ang mga insekto sa iya sining nga buho. Kag ginapabugali lang ilang nga Venus flytrap nga ilang giningadlan Princess of Negros. Isa ini ka-active nga klase sang carnivorous plant. Baka batyang ini nga may nagapalapit sa iya ini nga ginatrap sa iya nga claw. Suno kay Patrick, kung hindi man pinakamalapad nga Venus flytrap, posible nga matupungan sini ang world record. Madamo na gani ang nagatanag sa ila nga baklon ini. It can be the largest. It can be largest. Or kung hindi niya masurpass ang world record, matupungan niya lang. Anong world record ganit as of now? 2 inches. 2 inches. Ari siya. Pero gamay pa ni. Bibi pa ni pula mo ni siyang largest nga ano. BML. Pero kaya niya ni Baka muna ang size. Yung size. Distilled lang o kung rainwater ang pwede mamunyag sa sininga klase sa mga tanom. 8 ka oras sa initan ang gina-require sini. May mga bulan nga naga-hibernate o kung nagakatulog sila. Wala na kinahanglan pa sang abono. Suno kay John Ray, depende sa pangamot kung ano ang nagakadapat sa imo nga klase sang carnivorous plant. Kamot mo para lang gid sa passive na ang kamot mo para lang gid sa active or semi-active na dila mo na mabalan or depende sa focus mo. Kung ano yung interest kaya. Ang interest mo. Dugang pa nila, ginabalanse sang sininga mga tanumang ecosystem. Mga insekto nga makahalit man sa tawo ang ila sininga ginakaon kasubong sang lamok kag langaw. May mga variety nga dalago nga pitcher plant nga sarang makakaon sang ilaga. Sa subong, tuyo nila nga magtukod sa isa ka grupo para mag-isa mga exotic plant hobbyist. Para sila mismo, makabayluhanay sa mga ideas kag makabuligay sa pag-edukar sa mga estudyante kag sa publiko sa sininga pinasahi nga klase sang mga tanom. Barb, ini sila kuno sa una mga exotic pet lovers. Ini sila. Nahalin sa exotic pets, exotic plants naman ang ilang gin-collect. That's why nakasulod sila sa mga carnivorous plants. Grabe no. So pinasay, jutay lang na diming no mga kases ng tanong. Medyo sa una Barb jutay gid siya kuno pero matamat nagagrow ang ini nga community ang baltugan ni Patrick. Next siya sa mga succulent, mga cactus na nagauso. Okay. Siya naman ni ang next nga nagauso sa karon kaysa iban nga province sa Bohol, sa Manila, nagadamo ang nagakollect sini kado hindi lang bala tanom kuno Barb ang ginasagod mo do tanom/sapat. Dugagiho siya, di ba? Hindi na pakaon man. May safe ka man siguro sa mga, yes, di ba? I mean, at this time, may nag-iinulan, ang lamok nagadala sa dengue. Barb, wala siya ginabunagan sang sang tubig nga halin sa gripo. Dapat rainwater or distilled water lang ang ginabunyag sa iya. So parang siya sa ulan. Natural tanan niya. No fertilizer kay ginabsorb yung mineral sa mga lamok, sang langaw. Dila iya ginasuyop niya. I wonder, mahal giniguro. Kaya mahal na nag-jack up ganing prices ang tanong subong. Kung mga na sila pa prices sa mga normal, subong nga tanong, mga meron man sa mga gagmay pa mga 800 pesos, mga dagko na gabi mga 8,000. Pas man sa mga tanong, subong nga ginapabaligya. Malangid ko. Pero may mga 150,000 nga mga tanong ba, di ba? Grabe. Pero at least siya, Barb, safe ka sa dengue. Kano niyang lamok. Oo man. Galing kito kamahal. Kaga mo yan to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!